Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broad. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Samla City Size. Maayong gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, yari na ang dahang sang Provincial Disaster Management Program Division, Sir Dave Cuaha. Sir Dave, good evening. Yes, sir. May gabi sa mo, sir. Kag sa tanan palamati sa sining istasyon. Intro pala, kadlaw na blaw, bisan may bagyo ka kadlaw. No, ginipirmingaton nga duwa ni mo. Sige, sir, tira, sir. Liwat, sir, no? Yaring aton lakat sa panahon, Pebrero 25, tuig 2021. Easterlies ang padayon nga nagapikto sa eastern nga bahin sang kabugusan sang Pilipinas. Ang Metro Manila, kagiban nga bahin sang pungsod Pilipinas, maka-eksperyensya sang kasarangan tubtob magulugal umo na kalangitan, kag ginipugapdan sang naligwid nga pagtapa sang ulan, dala sang easterlies kag localized thunderstorm. Negros Occidental, gitna syudad sang Bacolod, makaaguman sang kasarangan tubtob magulugal umo na kalangitan, kag ginipugapdan sang naligwid nga pagtapa sang ulan. Kasarangan tubtob may umalagi nga pagbalumadlos nga huyop sang hangin nagikan sa nasidlangan tubtob na amina nasidlangan ang naga-impluwensya sa kabugusan sang probinsya. Ang kadagatan sang probinsya mangin kasarangan tubtob mabulubalod. Dave Cuaha sang Provincial Disaster Management Program, may gabi si Bray. Okay, so far daw tawahan mo lang gid Sir Dave, no? Yes, Sir Bray. Okay, subong chimpot magluwas lang sang easterlies nga nagaprevail subong may mga passing clouds kita, mostly in the kaagahon kag aga may mga scattered rain showers kita sa northern part. Pero hindi man tamang katudo like sang pares na ligad nga may bagyo. Aha. Ano approaching na sir si Kwan, si Summer? Yes, aha. Why ang to mga pahog-pahog to bingala ninya kumusta to ya sir ya?
Wala pa man sila update subong, pero kay base sa aton diri nga satellite surface data, Aha. may mga nakita kami di ganing nga nagasunod man nga low pressure pero basta ma-dissipate man lang ni. Bakit? Kay dalom-dalom man sa kayo Sir Bray mo. Aha, sige, kabay pa. Matulot-testing naman ta nga mainit-init naman palibot ta, Sir Gani Dave, man, ano? Sir Bray. Sir Dave, salamat. Sir Bray, salamat man kag may gabi si Mayang Masira. gabi, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Matulot tawhagid palibot naton ano sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Action firing line. Antes pa naman tanang aton gid pagpangamoyo pangayo guidance. Pangayo sang kinaalam nga kapalayag kita sa inyo sang husto nga impormasyon kung anong gakatabo sa aton sining palibot mga kaaksyon ano. Kagatagan kita sang mahal nga Ginoo sang maayo nga lawas pahilayo kita sa nga sa isang balatian palayo kita COVID-19 kagiban pa kagabay pa nga matunaw na ini siya ipalayo sa disgrasya kagiban pa nga kalalatan paagi iya sa ngalan sa aton Ginoo nga mong manluluwas sining kalibutan. Amen. Action Brian Borden. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time La City Nuway Bina subong nga adlaw yari kita sa Webes Pebrero 25 na 2021. And wala na sang intro pa mga ka-aksyon. Action Brian Borden. Action firing line. On board na, Toblas Nuwaybeng tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad. Karon dugay-dugay unahon tang patrol sining isa ka shooting incident ka nagluntad sining gila mga hapon dira sa area sang Barangay Alihis. Daw lambot sa takuling ang linagsanay nila ang pilason yari subong sa Corazon, Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Kompleto nga detalye sila karon sa patrol. Action firing line. Samtang may connection sa shootout nga nagluntad kahapon didto iya sa Quezon City nga sa din apat ang nagkalamatay. Ang Provincial Director sang Negros Occidental nagpalayag dapat gamiton sang aton otoridad ang tatlo kasi collaboration, coordination, and cooperation sa mga otoridad agod malikaw ang kaangay nga insidente. Action firing line. Amo man ang palayag sa Bacolod City Police Office kabay pa diri sa aton hindi niya magluntad no kagaton sini nga mga otoridad diri may ara gidya sang husto nga coordination. Action firing line. Samtang isa ka lalaki na sa Juan Pilason kay nasang kaagahon didto sa Banwa sang Ibi Magalona damo tato no ang ngalan sang tato niya Lanlan kag HJL ari subong diri sa hospital sa Corazon. Way pa ni makilala sinong way makapauli da sa inyo kag may amo sini nga tato makibisita sa hospital. Action firing line. Dire sa Bacolod nga balita maka-action ning road clearing operation according pa sa ABC President nga si Councilor Lady Gles Gonzales padayon kag maayo ang result. Bilib makotod sa Barangay Estefania, no? Barangay Villamonte, iban way man ko kalabay, no? Pero daw maayo ang performance sa Barangay Estefania, ho. Congratulations to Barangay Kapitan Jerry Tingson. Puro iya mga ang dalan nila to, puro naka-standby ang mga tanod ka nagapang saway gid iya. Pero kabay pa nga ang dalan nga padulong dito sa may elementary school, kabay pa masaway man ni nila no, ang nagapalalarking da sa kilid sang dalan dito sa unhan nga daw ginhimo nila nga parkingan kaugalingon. Action firing line. Pero diriya sa may Barangay Hall Pasaka da sa may Celine Homes kag sa Uluonhan pada sa may Santol Kapihan da bo kanami no katawhay wala na sang salawayon kag ginaprohibit na ang pagwa sa mga e-bike sa dalan kundi sila nga subdivisions dira na lang sila tido ka maayo man no? Action firing line. Kabay pang iban nga mga kapitanes amo maning ginahimo sa sini nga mga tinion hindi lang sa Bacolod kundi sa Bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Samtang mga kaaksyon, mga balita, diri gihapon sa Bacolod, padayon ang barangay visitation, vaccination registration. No? Agod i-convince mga kaaksyon ang mga tao kung sino gusto ang magpa-vaccine. Action firing line. Kining bulo vaccine ngayon, ni problema, gineksyon Oliver mo. Kaya nga, bakal kita nga vaccine pero hindi pa ta sure kung sa sino ang injika naton. Action
Action firing line. Ining balang vaccine nga ini, I hope nga nakaintindigin man ng mga opisyal ta sila. Sigurado ko 100%. Hindi ni kaangay Action Oliver sang semento o construction materials nga bisan maisa pa na sa katuig nga standby da, hindi ni magkalapanos. Na, ti ini yang bolo vaccine nga ini, once hindi mo ni magamit ya, mapanos ni. Ti pila balang ginbakal sa Bacolod sa Action Oliver, you know what kung pila ka milyon? 31 million pesos. Action firing line. Tapos way pa ta sigurado nga kung sinong injikan ta sini, kay may pila iya nga sa Bacolod nga survey do 5 to 10% lang ang mapa-inject, and ina gani guro mga frontliners lang. Action firing line. Pero balabantayan tani makaksyon sa aton nga pagpangalaga diri sa probinsya sang Negros Occidental. Grupo sa Negros Occidental nga nagaduso kay Vice President Robredo nga magapapili presidente ginlansar subong iya nga adlaw. Action firing line. Mansig-mansig lansar sila, no, sang ila sinima kaksyon nga mga grupo sa mansig duso sa tawo nga gusto nila papapilion bilang presidente sa 2022. May ara sa nagligad to. Mention ko sa inyo, Sara Ran. Nga muna blang ang mga black cards, kag mga kalendaryo, nagaginuwa na ni Subong. Pero nagligad nga daw, hambal naman liwat ni Presidente Rodrigo Duterte. Dili kung usugot nga mo, dagan ni Presidente si Inday Sara Dong Oliver. Action firing line. Ti, amay na iya mo. Galing kung kisa pa kagat, manaw pang style, mambla, no? Pero pag abot na to sa sang Certificate of Candidacy, ara tukluranay na nila. Action firing line. Iba nga negro, may yaw-yaw. Ano ka? Ano pag ginhulat mo? Mapabitin-bitin pa daw. Mabilin ka karon. Action firing line. Na muna, probantayan tanig karon. Kaya diri sa Negros Occidental kag Bacolod, si former Governor Lito Cosculluela, amo ning tagpamuno kag convenor subongo. Sining lagin lansar nga grupong Leni Ran. Action firing line. Sadya sa ila, no? Mansig-mansig si panay mo. Action Brian Borden. Action firing line. Pero nami man nga maengkwentro kay kung wala na karon engkwentro kundi do kaluya man niya sang eleksyon. Oo, kag hindi na karon niya masadya ang pinili ay dapat may aragid, no? Sa nambal ko na kadamo sa tikang nga magpapili bilang presidente or nagagwa galing nga ngalan, hindi pagid sila mismo ang naghambal nga magapapili sila. Ang mga ngalan suliton ko, una-una, ang anak sang aton presidente, Inday Sara Duterte, may nagatulod. Action firing line. Pagkatapos, Manny Pacquiao, ginapasa Diyos na lang. Isa-isa sila Action Oliver, may mga motos na subong, no? Si Inday Sara Duterte, ingon nga, panipihon Action firing line. Pwede pa musugot ko ang papa nga mapapilig presidente. Si Manny Pacquiao na naman, ay, Ginoo na lang, bahala na ako, Action firing line. Pag musugot ba siya, papili kung presidente o dili, puro mga Bisaya, Action Oliver, no? Do ilagid subong papel na sa mga presidential line-up daho, no? Si Bongbong Marcos, mga kaksyon, naghilom-hilom karon, no? Naghipo-sipo siya kay nga, na baldatong yan sining nga kwan mo, pag-file blasang kaso against sa Leni Robredo nga gindayaan siya kuno sang eleksyon nagligad nga 2016. Action firing line. Ti pila ka milyon tong gasto ni Action Oliver sang recounting tanan-tanan na lang. Kung ako si mo ginhimo mo ko advisor Mr. Bongbong Marcos ang imo milyon tong gin-file sa pag-recount sining duda mo nga perdi kon pinangtagtag yato sa mga tao ya tagpila-pila sigurado ko bisan magpresidente. Action firing line. Kaling kiti yaman na man. Style yaman na mo. No? Style yaman na. Aside from Bongbong Marcos, nagagwa man ang ngalan ni Manila Mayor Isko Moreno. Action firing line. Ti si Isko Moreno, makaksyon, grabe yung performance niya mo. Dito iya sa iya sining syudad nga pangalagaran. Pero tiya mo na subong, once makabati ang tao sang Isko Moreno nga ngalan, ang tao nagahuna-huna man what if kung himuon tani siya presidente basing ginahimo niya didto sa ila sining syudad mahimo man niya sa bugos nga Pilipinas. Action firing line. If you remember Action Oliver, ano bala ang nagtatak sa kay Presidente Rodrigo Duterte haw? Ang iya ginahimo didto sa Davao City nga ginhangaan sang publiko amo gini ang nagtulod sa iya kag nagbulig kun nga ang nagdaog ini siya.
ini mga war against drugs, ti galing kay Daway na himo subong sa iya panahon sa bugos nga Pilipinas na. Action firing line. Ara may performance pero why gid na tuman ato mga 6 months or mga kwan ba lang. Pero to okay man. Okay kay ti damo gani subong mga nagakalatumba nga ini sila may mga ngalan sa illegal nga droga action Oliver. Action firing line. Pero ting hambal sa mga pulis sina diri base ang nagapanumba sina diri mga katransaksyunes manang nila nga way bala nag ininsindihan sa presyo kag ang remittances bla. Action firing line. May nagaduda man nga basi sin-o giniblang grupo nga panumba nga ini. Nga doon hindi gin madulo dakpan ini. Action firing line. Sige dira lang tanay hasta makaksyon ni baluon tagnay karon kay action Marlon Hinovia kay kadamo gid subong ang nagahulat kon ano gid bala ang tinutuyo sining grupo hambal ko na ginatuklod si Leni Robredo nga magpapili bilang presidente. Tido mo gimaning handom ya. Action firing line. Pero hindi ko gini malipatan action Oliver nga gin-interview ini siya ni amigo ta excuse me po. Action firing line. Mike Enriquez sa ABS-CBN GMA. Ginpamangkot sa ni Mike Enriquez. Ano pa ba ang plano mo sa susunod na eleksyon? Nga muna pamangkot mo. Hambal ni Leni Robredo ay wala po. Wala ka pang planong na presidente, no? Ay, wala sa akin yan eh. Action firing line. Parang wala sa plano ko yan. Pero bantayan, tani. Kay ukayon ko ginang interview ni Mike Enriquez, Action Olibre, kay pabati ko na once dumalaga na siya, dira palandaan, hindi ini matuman ang hambal dito kay Mike Enriquez, di wala na siya sang palabra di honor. Action firing line. Why na sang word of honor? Ginatawag sila, why na sang natawag naton lang isang salita. Dali kiti tao malang ta, no? Tao malang ta, pwede ta malani liwat-liwat. Pareho subong mahambal ko binga hindi ko manihapon, pero dugay ging gutom ko yati manihapon ko. Action firing line. Ulaton tanya, masulo sadya ining 2022 nga presidential elections. Kag bisan pagani dire sa syudad sa Bacolod, sadya na subong ang may mga kwana, may mga nagadulong na sa mga kulokwarta to kuno sa mga bulo barangay ho. Action firing line. Gaamat na mga kaksyon, hala, sige, himuan nyo na. Kay ting tao, enjoy man basta may eleksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ko na karon mga kaksyon ha, kag iban pang balita sa aton sini nga pagpangalagad, ipapreparar ko lang kay Aksyon da Olivera, si Aksyon na Jan Dugidugay. Ma-update kita na sa COVID-19 kay subong adlaw may ara na sang 568,680 ang kabilugan nga aktibo o kunangin positive sa bugos nga Pilipinas. Pero ang bag-o subong adlaw 2,269 sa 586,880, 33,437 lang diri ang aktibo. 524,042 ang nag-alalayo na, 2,201 ang nagkalamatay. Dire kita sa update naton mga kaksyon sang ginatawag nga vaccine, no? Si Pfizer, hindi lang to anay na tunpag sa pakon. Kaya may mga problema ato sa mga papilis. Action firing line. Dire kita magatutok subong kay sa Pebrero 28, amo na ni ang gintalana nga adlaw, ginpalayag sang Malacañang nga mag-aabot diri sa aton sa pungsod Pilipinas ang 600,000 ka doses mga kaksyon, 600,000 doses inisang Sinovac gikan iya sa pungsod China. Action firing line. Kag gusto talang ipabalo sa inyo nga ining 600,000 iya ka doses mga kaksyon sang Sinovac nga ini, donation ini sang China sa pungsod Pilipinas, wala bayad. Wala bayad ini ha, kag ini ang ginconfirman ni Chinese Ambassador to the Philippines si Hang Ziluan. Mga ka-aksyon, abot na sa Domingo. Action firing line. Tigin tawag nila ini nga friend, use is a friend. Do ka namin, no? Gonzalo, you are my friend of mine. Action firing line. Do mo na, no? Ti grabing friendship subong sa China kag Pilipinas mo. Ti what is a friend kundi kay mo mga panghatag action JM, di ba? Na, amo na ni, no? Ti ang ining nasambit nga Sinovac makaksyon nga libre for the Philippines, ginatawag ining sign of solidarity sa duha ka pungsod. Kanami, no? Profound friendship sa duha ka pungsod. Kanami pamatian, no? Action firing line.
Kag preparar ang mga nagatrabaho sa Philippine General Hospital. Kay sila ning una nga injikan sining Sinovac. Action firing line. Kita mo subong nga libog naman ulo ko kay nga so nagligad to nga si Manahambal sang Malacañang. Hindi pwede nga injikan sang Sinovac or Sinovac ang mga frontliners. Kay nga ining Sinovac nga ini ara lang sa 50.4% ang efficacy. Meaning ang effectiveness ya bala sa ining bakuna nga ini 50.4% lang. Ikumpara mo sa mga Sputnik 5, mga Pfizer, mga ano pa tang mga AstraZeneca, mga iban-iban pa ginto, nga gakalambot Action JM sa 90 to 95% ang efficacy. Action firing line. Hindi pwede ang mga frontliners naton, most likely nga nagatrabaho sa mga hospitals, kaya prone sila gani sang virus, kay ara da sila. Hindi ni makasarang ang 50.4%. Pero subong basahan ko naman, Philippine General Hospital, amo ang una nga injikan. Action firing line. Magluwas sila maka-aksyon ang mga soldado injikan. Action firing line. Mandatory himuon, mandatoring soldado. Action firing line. Sa ilo kita sa isyo nga iban mga aksyon, Balita National, you know what, nagwa sa survey sang Social Weather Station, Action Oliver, 4.4 ka mga kabataan, 4.4 million nga mga kabataan, Action Oliver, wala nagpa-enroll sining blended learning, na 2020-2021 nga school year, guro tinak-an sila, kag ang ining nasambit iyang kadakuon sang porsyento nagbuhin ini sa 29.8 million ka mga estudyante nga nagapa-enroll kada tuig. Action firing line. Subong nagapa-enroll mga 87% lang, 5 to 10 20 years old, ang 13% iya wala naga-eskwela subong. Action firing line. Titinak-an sila, gro. Imagine mo na nga ang iban gina-question pag ganun may namang sila sining blended nga ini. Para sa akon, okay giniya nga mo ni kay nga ideyalan ni kay inisyatibo ni sa DepEd. Dapat dapat palakpakan kag pasalamatan tan Department of Education despite of difficulties nga ginatubang sang kabataan kag ginikanan kag mga manunudlo mismo, pero ginideyahan nila para nga hindi mangpundo ang utok sang mga kabataan. Action firing line. Sige, La City 26, Action Radio, Philippine Standard Time. Pakarunan ko ni karon maka-aksyon ang natabo nga shootout kahapon dito iya sa area sang Ibergotisco, Commonwealth, sa may Quezon City, nga nagresulta sang 4 ang nagkalamatay, duha ka miyembro sang PNP, isa ka informant, kag isa ka miyembro sang Philippine Drug Enforcement Agency. Ano bala nagkalahinabo sini, May nagahambal nga ang PDEA mabaligya o sino nga bitbit sang drugs. Ang pulis among mabakal ay nagkahinabo. Anyways, karon i-plaster ko nahon ko lang gamay ning patrol kay nga sini nga hapon may ara man sang shooting incident dis Bacolod, kag ang persona nga na posilan nakit-an tabag ulang sa dalom da sa hospital, may igo sa tils pagkadako nga tawo. Action firing line. Ambot kon nga ano balang reason, ano balang natabo sini. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Patrol, sa report, Action John, good evening. Action Bray ang Bacolod City Police Office ning simana monitor nila nga birada simana o kuno mo sunod-sunod abi kag titutukan gid nga bypass operation. Sini nga po nagkasasay sa ka anti-illegal drug operation kag bypass operation ang katapo sa Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit o kun BCPO CDEU ang unit nga nagatutok gid sa pagkasas ng mga bypass operation, anti-illegal drug operation action by diri sa may syudad sa Bacolod. Actually, sa area sa Barangay Alihis, mga pasado las 5 ang takna sa hapon, dito supply
nagsugod ining ilang operation. Aralang ko sa kilid sang dalan, Aha. grabe na lapit sa St. Peter, Barangay Alihis, sang Bacolod. Along the road lang, hindi na mga operatiba, at of course, meron police, no, nga nagpakilala bilang poster buyer, nga nagbakalos ng illegal nga droga, silang isa ka lalaki at sa bride mismo sa may Barangay Alihis. Aha. Ang galing lang kay ang impormasyon nga itong labaton, may mo na mutikan sang subject ng bypass operation nga police gali ang ka-transactions ni. Ang unang rason ko nga ang natabok sa bray, irigar nga nagpalagyo ang subject sa bypass operation sakay sa gila man nga motorsiklo. Ang motor kay na doon yung masarado scooter to siya, amo ning sakyan niya. Meaning, dito sa area, may mga impormasyon nga nagbiyaluhanay pasang lutang o rabi una dito sa lugar pala nagpalupok na daan ng katapos ang kapulisan ng operatiba sa BCPO CDEU. O galing kay ti nakapalagyo ged ang Action dyan, maghambal kita by luhanay, mining nagbato, gining victim nga ini, o ining suspect sa bypass, kag victim kay natiruhan. Kaya ang information pagpadulo natin sa area sa Alihis nga ang ila pamatian do may nagbayad ni lutang. Pero pagabot rin natin sa area sa police station number 6, ang information ang police lang ang nagatag sang warning. Okay. No? Why na nakabalos action na bray ang ining subject ng bypass operation. Pero confirm natin dugay-dugay sa hatag pamuno no, sa BCPO CDEU. Aha. Ang natabuhalin dito sa may barangay at ginuusay sining subject ang dalan pakadto diri sa may Araneta din may lilikuan na dira sa may Bacolod Memorial Park. Nga manirulsan bala pa barangay Takuling, bala ka balabay sa may overflow, then malapos ka kumbray sa may tubang barangay hall Katakuling, then diretso ka diri sa may Takuling Elementary School dira. Ang BCPO CDU antes pa man nga nakapalayo gid husto ining subject. Sila ko nakatawag sila sa kapulisan sa station number 6 nga mag-assist day kay ang subject nila muna nakapalagyak siyang bribe. Tugtog nga na corner sa kapulisan sa CDEU ang subject sa tubang sa Bago City College diri sa area sa Purok Masagana, Barangay Takuling, Siyudad sang Bacolod. Dito kag natiruhan nila sa tiil, natumba sa motor ang lalaki kay nakaangkon siyang pila sa iyang atin action bribe. Pero hindi pa natin matumod tugtog sila nga matrion kung sino atong pulis o kung operatiba nga nakaluthang abi sa subject kay wala na nila gitadugayan pa pagka-responde sa station 6 sila nila gindala ini sa may ospital sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital ang subject nga wala pa man na-identify tugtog sila nga mga tinion kay nagahinon-anon pa sa sulod sang Chief of Police Office sang Station 6 ang team leader sang BCPO CDEU kag ang operatiba sang BCPO CDEU Action Bray. So why pa kita sa ngalan sang ining persona action dyan? Wala pa tugtog siling matinion, wala pa siya nakatag sang feedback. Kaya nagcheck kita sa ospital, hindi matatok ka palapit sa hospital for now. Di ka na mag-expectar na action dyan, ila na lang na daya. Yan, nagbalik kami din nag-repeat kami sa era even dito sa may Alihis, hindi nila kilala ang lalaki. Diri sa may Takuling, hindi man nila kilala or nakapamangkot abi nila gipalaptan nila kay ina. Kaya ito ang ilalang ginabatan is may nilok panay. No, that time action na bray. So wala nila na kuhaan na sa mga detalye. Even ang BCPO CDEU ang mga agents operatiba diri nila puro pamangkot natin di man magbuya sa mga statement. So nato na lang gid naton ang confirmation from the team leader of BCPO CDEU no may angot sila pero ang klaro lang dere isa ni siya ka legitimate nga anti-illegal drug operation na bypass operation sa nga BCPO CDEU action bray. Kay baloon ta sinungalan may nakuha bala nga illegal nga droga ini o kuno mo na bala nga natabo nga may bypass gid kay inaction dyan ano. Amo ba na ang pamangkotanon gid action bray kay wala naton kina-confirm sa BCPO City although nastorya naton kay na si ang team leader kung may aragin may nagbayluhanay balas sang illegal na droga o kung nagtransaksyon pa lang. So hindi pa natin ma-confirm sa aton nga mga ka-action tugtog sa ring material pero ang pinaka-sigurado lang diri
may nalutangan ang Yes. kapulisan no sa ilang bypass operation action drive. Wala sang may pinakadibway na subong nga adlaw action dyan, ining naluthangan kay ginbati, es lang siya. Oo, kag naingagaw pa siya sa may ospital. Kung lang to action drive, actually ining ilang operation sa Alihis, ikaduhanin nila sa sulod ng 2 ka oras. I see. Kay may una sila nga ginbaybas dito sa area sang Barangay 2, may puro kagaykay, Barangay 2 sulod sang Bacolod. Aha. So sa riin 2 ka mga lalaki ang nadakpan sang BCPO CDEU. Naka-recover man sila kaina sang mga illegal nga droga sa posisyon kag kontrol. Sa rin man nakadakpan nga Sanday Romeo Imperial Jr. 21 anyos, kag Christian John Andiano 20 anyos. Pero dito na sila dakpan sa may puro kagaykay Barangay 2. Wala sila kinagsabay nagbugayan dra sa may kagaykay. Natingala kita nga pagkaborot na to sa area, nagingagaw sila yung proceed sa isa ka lugar. Kaya dito may ginahingagaw man sila nga subject nila sa bypass operation karon nga gabi. No? May mga dinemo sila tutug nga mo to nagluntad ang do natingala ka nakalbaan man ang aton nga mga operatiba. Amo man ginapamangkot naton kay kung wala armas lang man ding subject, amo to gina kay bandri kay ina kay may mga pamilya, dili kay dira to cover kasi lagi na pamilya, pero ka pamangkot kung nga natiruhan sa TL ining subject action bribe kung wala lang man sang ibato bala sa kapulisan. Amo nang pamangkot karon dugay-dugay no kay once nga magpalagyo siya kag kung hindi ma-apprehend sang kapulisan daw isa ka kapaslawan sa ila sini nga bahin action dyan mo so nangita sila inisyatibo kiti suspect gid man siya sa bypass operation. Aha. Yes, no. Kag amo na no ang karon kung bala nakabakla na gid or the transaction action bribe o kung ara sa watchlist kay actually ang mga intel operatives sa police station number 8 kung sa rin sakop atong area sa Barangay Alihis nagpadulong man diri sa area sa station 6 kay nagatag sila no sang update development information nagkakanan sa background o kung ano diri lang personalidad kasi ning ginbypass sang BCPO CDEO sini nga hapon action drive. Sige, base makakompleto kana karon action dyan before we end sining action farming line para at least kompleto man ang aton sa mga tagpalamati action dyan. Yes, action bribe sa Gyapon sa tumakagson standby kay kung may information kag base available na ang linya sa leader sa BCPO CDE ato na nagadulong sa mga tagpalamati. Balik lagi kan live series ang station number 6 ang taglibot sa Bacolod Action Gandias o nasunod na sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Amo na ang aksyon nga ginpadulungan kaina or actions nga padulungan sa Action Radio sini iya nga hapon mga ka-action. Ay, parte. Later action day la. Karudugay lang Kay mga commercial kita na kadali action day la, no? Sige. So, karon kompletoho na ang alan sining suspect, allegedly suspect sa bypass operation. And then victim na siya right now because nga naigo siya. Sining pagpangluthang o pagluthang sang police di Buenas lang ni siya kay ining pag-igo sa Baties Action Oliver. Salbalang na. Action firing line. Pasalbala na kay para hindi siya palagyo pero kung gintapat ini siya ti ulo Action firing line. tiyan mo na blado hindi nagid maintindihan Bacolod subong no lantaran nagidya ang baligyaanay kasyabo anuman nagbalik ang malala nga sitwasyon sa baligyaanay kag usaranay siya bus Bacolod mga kaksyon. Action firing line. Sige la 7:37 na sa aton sini nga pagpangalagad pagbalik naton karon dugay-dugay kabalo ka may mga SOP mo ang aton sining nga mga kapulisan on how to conduct sa mga operations. Ako, ikaw nga nagapamati dira subong. Why tiyak balo kung ano ang mga operations or ano nga mga guidelines, ano mga pagsulundan, ano blang dapat ginahimo nila. Nga kinanglan makabalo man kita subong bisan basic lang sa ginahimo la kay kinsindi man kita nga hindi man niya magpanugid deeply nga aton sining kapulisan kung ano mga strategy nila nga ginahimo kung mag-conduct sa operation. Action firing line. Pero kahapon, ang nagluntad iya dito sa Metro Manila or sa Quezon City makaksyon, failure sa bahin sa aton otoridad kiti ilang tawaho. Subong nga gabi, gin-update kita na Action Dale. 4 niya nagkalamatay, meaning ang mga nagkalapilasan kahapon Action Oliver, nagkalamatay. Action firing line. Karon, mangayo kita sang dugang pag-explicar sa aton otoridad kung paano gid bala sila magakandak sa operation nga hindi magkalahinabo ang kaangay kahapon. Pero baligyaan ta kabanay da sang Santon plus Herbal Soap nami pamati action firing line, action radio pro nami pagid ko
Firing Line. Anong katapat kasi na Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon, mabakal ini sa mga butika. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Pagbalik nato na, istoryahan na kita party operation sang PDEA kag PNP CIDG, pati na ang NBI. Pagbalik naton dugi-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Aksyon na Philippine Standard Time la 7:39. Maayong gabi sa mga utod ta, liwat nga nagatutok sa aton sila nga pagpangalagad. Rosalina Arellano Espadero, salamat gid mga suki taniyo. Si Madong Elia Idilaos Araban, Alex Montesa sa pamilya sa Lodares Serapio, Katige Rojo Mugar kag Clarito sa Barangay Buena Vista, Gibong Pontevedra. Sa liwat ang pagpanamyaw halin kay Guillermo Darito gimo with Tatay Fred Madrid, nagkalaimpatso sila sa imo nga program nga nagkalaimpatso gid sila haw. Salamat gid. Si Guayni de la Cruz, monitor lang kami di sa Purok Mang ay lakano gon ba naglumpat ba pasensya gid de Guayni, paki-chat biliwat Guayni abe. Si arena monitor lang kami Purok Mang Kalasag, Tintin kag Guayni kag Junior kag Pina kag Pulion pagkadamo nga kag no. Erwin D.B. Gonzales, salamat gid. Justino o Hostino Hontiveros II, shout out family Hontiveros, Action Bright. Si Martin Aliling, Teresa Soriaga Flores, nag-monitor man sa Celine Homes. Maricho Gonzaga, si Boding Dako, si Boding Ako ni Frost. Grabe nga ngalan, no? Good evening, Sir Brian. Watching UAE. Tamyaw ko lang da pamilya ni Frost, especially kay Tatay Roger kag Nanay Minda. Kag mga utod ko, kag bayaw ga pamati man tagagabi sa Action Radio. God bless, Sir Brian. Parkon, nagamonitor man subong nga mga tinion, pamilya ga Pulaw sa Pangpang, Pontevedra. Krisha Blas, thank you gid. Virgo September, thank you, nakayo-home siya. Merek Arito, good evening, Sir Brian. Shout out naman sa pamilya Gotera, sang Payaw, Binalbagan. Wow! Pamilya nila ni Tuto, lipat ko sa ngakon nga amigo Gotera, Tuto, ba? Lipat ko, sige. Helen Dila sa Abiner, good evening, Action Bri. Palihog lang ko tamyaw sa Abiner family, Antopina. Tuper, Gotera. Stuper gali. Fernando Gotera sa Payaw. Okay, sige. Antopina family sa taga-Purok Magbinuligay, Barangay Bata, kag sa mga Valencia, Docto family, sang Tuyom, Kawayan, madamo gid nga salamat. Alex Montesa, Astra at Sara, Ron, Dinuguan, upod kaman yu di Turta. Ang baho sang nagahilapit nga eleksyon, inintuanay naman ta, Sir Brian. Jamel Florendo, nagamonitor man, stay safe, always more power, Action Radio Bacolod, God bless us all. Sheila Alagos, Alex Montesa, Sir Brian, wala na ya gakapanos, isko, Diyos ko miho. Leia Younger Esquivel, good evening, Sumbray. Always monitor from Talisay. Keep safe, everyone. Christine Minies Villalubos, salamat gid. Amy Esmeralda Dolido, William Bagyo Zambales, good evening, Sumbrayan. Mordenser, shout out lang po, family Zambales sa Iliranan, Barangay Kudkod, San Carlos City, at kay Choi Muling Trabadillo, at Sir Ali Trabadillo, at family Domingo Luciano Domingo, at Tatay Putoy Domingo, at kay Ronnie Cabanes. Thank you sa pagbasa, Sir. God bless. More power, Action Radio Bacolod. Watching from Calamba City, Laguna. Salamat. Janet Flores Liwat, stay safe man. Lane Valencia, salamat gid. Marie Ivancia, damo man gahambal politiko nga hindi ko magdalagan. Pero ang nagdalagan man kag nagpabuto, hindi lang kay si VP Lenny. Nel Zicharia Tupan Ara, Melvin Piniafiel, Mati Singh,
Eileen Mijares, good evening. Som Brian, watching here, Woodside. Ginatamyaw ko akon pamilya sa Nabalian. Carmelo Garingo, salamat gid ano. Halos tanan nga politiko wala man gid hinambalan. Jocelyn Juan Gabales Goliman, good evening Sombray. Watching live lang kami. Mr. kag sa baby ko nga si cute si Dean Bryle, salamat gid. Elizabeth Malaka Gamala, keep safe, God bless and more power. Alunan Suzette Araman, Peter E.J. Delarmente. Good evening, Sir Bry. Kabalo ka kung available man ang COVID vaccine sa private hospital. Kaya mabakal kami para kapili kami kon ano nga vaccine. So far, way pagid sa may nakasulod din sa Pilipinas, kaya dapat mag-agi pa sila sa Food and Drug Administration. Buena Fi Advincula. Makalilibog ang misencounter nila between PDEA kag kapulisan ta. Ang pamangkot sino nga main targets ang ilang operation. Sir Bry, idi ayhan nga nagsala ang informant sang ano Sir Bry? Wait kabalo. Correction ak Sir Bry, hindi bago City College na da Bacolod City College. Pasensya lang na kuha ng gamay. Nonay Ponce, good evening, Sobray. Shout out ko da family ko sa natawag Ponce. Ba, mga Ponce family, kilala tagin ni. Abian Toreno. Ari lang ko di sa Valenzuela City. Mo kalayo si mo na ba? Gatutok sa action firing line sa imo Sobray. Salamat gid Nonoy. Thank you gid. Love Gayuso Ara. Imbong Jocampo, thank you gid. Liberte Beniten Obaldo. Bibs Tordesillas. Good evening, Sombray. Gamonitor kami din transloading Mars Maaw upod kay Chip Ronald Buknoy. Good tutong James kag Ronron kag Mau. Emilda Hamilo Bangguanga si Kapitan. Maing gabi gida sa Barangay 2. Mike Lawrence Esperagusa. Good evening, Sombray. Pamati kami di Alihes Toravilla family. Toravilla. Ano ni classmate ko sa unaman? May classmate ko nga Toravilla. Muti ang akon middle name Toravilla man. Torabilia galing niya, hindi Torrevelia. Raymondo Beliesa, Arcon Tovida, nagamonitor sa Mansilingan sa Gardenville Subdivision. Marjorie Impress, good evening Sombray, watching live from Gardenville, Bacolod. Tamyaw ko family, Impress Obrique, kag paunal, salamat gid. Marilo Travilla Katinoy, salamat gid. Alex Montes sa Kapaslawan sang promisa nga 3 to 6 months ni Canor against illegal drugs like cannabis. Ang solvent na dala ni Sir Bry sa classification sa illegal nga droga, rugby girls kag rugby boys, taga linapta lang sa syudad sa Bacolod, Shabu pa, Sir Bry. Edi Adorio naga-monitor man, pasalamat sa kay gintiil lang, good PM Sir Bry, gani man. Michael John Season, good evening Sir Bry, monitor lang diri sa Chato Lies, Paranaque. Happy listening to all Energy Fans Club. Greet ko lang Christopher Hison kag si Boy Chaco. Gapaurok-urok yun sila pamati. Thank you. Homa Lumina. Nel si Zicharia Tupan. That's what friends are for. Action Brian. Gani man. Red Nyora Omega. Monitor lang ko ni Sir sa Netherlands. Good evening. Sanso Jaime Alin. Good evening. So Brian watching live from Houston, Texas. Wow. Eva Siralbo, watching from Saudi Arabia. Hello, Sir Bright. Tamyaw ko lang. Pamilya ko sa Pandanon. Kita mo na. Pagbasa ko, Siralbo, taga Pandanon. Ginadayon. Ronnie Mananghaya, Saudi Arabia man. Sa Hofof. Hofaf or Hofof. Ligay Villares Achibar. Good evening, Sir Brian. Gamonitor again, always FB Live. Ramon and Lucy Achibar sang Kawayanan, Talok, and Uton. Si Makmak Bianas, taga-munit. Oy, si Sir Makmak kay nasang hapon, nikit anay kami diho. Thank you, gid. No? Dira sa idalo mo. Sige, salamat, gid Sir Makmak. Aquarius Maldita ako. Good evening, Sir Brian. More than to all listeners of Action Radio Bacolod. Watching live here in Hong Kong. Stay safe and God bless. April Montero Palmara man. Ninita Transporto Belmonte. Thank you, gid. Dira sa area sang Binalbagan. Liza Montecastro, Rafael Diaz Jr. sa Saudi Arabia, Rod Apostol. Good evening, Sombray. Lihog ko tamyaw, family Apostol, sang Purok Rosal, Takuling. Thank you, gid.
George Gargasiran nagsumbray, politicians nga wala makita last year, piho sako pakita nila kada barangay. Ano pa? Umpisa na nisla. James Candelario nag-monitor sa Central Hawaiian. Live na live kuno sila ho. Thank you, Gid. Hara Dravert Jen. Good evening, Sumbrayan. Monitor from Bago City. God bless you always. Or God bless always. Romy Agsam. Thank you, Gid. Mario Arsenio Siriaco. Agsumbrayan monitor kami from Norala, South Cotabato. Ay, kalayo ba? Musta ka mo da? George Gargasiran, Action Brian, posible hindi kilalahay ang grupo sa PDEA at PNP pero imposible nga hindi nila ma-recognize kay naka-uniform. May mga ano na sila, may mga sign na sila dapat mo pero we don't know kung nga. Na? Si Sir Macbian, yes. So, Kabalya, good evening, Sir Bri, watching live from MCS Diagnostic Center. Wow, ara na kamos dalom gali ha. Oo, ti adlaw makalabay tada maka-chika-chika kita, ha? Ronnie Sedayan Gordon. Si Chim Pagranaga monitor man, salamat git. Mike Seva, good evening, Sumbray, monitor lang Moises Padilla. Joby Monares Arakman, sige. Pakaronan kong iban, and pagbalik ko na ginugay, nami tupik ko ta. Mamati kita kung anong explanation sa aton sinitoridad kung paano mag-conduct sa operation, ha? La 7:49. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna?
Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Sa Sir Brido, may na-notice ko sa buhok mo na nadula. Kasi siyempre kay Gatubo, hindi na original ang buhok ta. Tripping lang tigagwa, gidula, gina siya. Action firing line. Lasit 56 sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Action firing line. Kahapon sang hapon, ginkibot ang bugos nga Pilipinas. Sining isa ka shootout nga nagluntad didto iya sa Commonwealth mga kaksyon sa isa ka mall man didto. Action firing line. Kag mga alas 5, alas 6 sang hapon, nag-umpisa ining nasambit iya nga pagbayluhan na isang lupok sa tunga sang Philippine Drug Enforcement Agency. Kag katapo sang Philippine National Police. Action firing line. Under iya sa Quezon City Police Office mga kaksyon. And then, ang una report kinagwa nga nakainkwentro sang PNP ang piki kuno nga mga miyembro sang PIDEA. Amo nang unang information. Tidugay lang bayluhanay ni lupok lapit 2 ka oras. Maiulang action Oliver kay wala iya sang mga molgo mga molgoers bala or inim nga naga-shopping rather pagid nga nagkalaigo sining paggaluthanganay nila didto kag nakapalagyo man may lang kadamo exit ning nasambit nga mall ngayon. Action firing line. Nagluntad mga kaksyon ang transaksyon kay may ara sang transaksyon sa illegal nga droga sa parking lot mismo sa nasambit nga lugar kag didto nga nag-umpisa ang kinagamo. Action firing line. Suno sa report, una nga nagpalupok ang miyembro sang Philippine Drug Enforcement Agency kag nagbinalos na lang ang PNP hasta nga kamanga lagko kag mga lagba sa mga armas luthang nila masobra 20 man ang PIDEA mo. Ti nag-abot pagid ang tuman kadamo nga miyembro sang PNP ati ang resulta kahapon ang una nga balita duha patay subong nagdangat na sa 4 ang nagkalamatay. Action firing line. Kahapon yung dispato ya duwagid ka miyembro sang PNP ang napatay.
subong ang nagdugang isa ka miyembro sang Philippine Drug Enforcement Agency kag isa ka informant mga kaksyon. Action firing line. Te gagwa subong sa investigation sang initial investigation sang otoridad nga ti misencounter ang natabo. So no, sa Philippine Drug Enforcement Agency may ara sila sang mandato nga magpatigayon sang operation sa nasambit iya nga lugar. Action firing line. May ara man sang mandato mga kaksyon ang kapulisan nga magpatigayon man sang operation the same place nga dira natabo ining insidente. Action firing line. Ang pamangkot sino ang nagabaligya kag sino ang baklan sang illegal nga droga nga ini. Action firing line. Amo na hindi naton pagpangunahan kay subong nga adlaw si Justice Secretary Minardo Guevara nagmando na mga kaaksyon sa National Bureau of Investigation nga imbestigahan ining shootout nga ini. Magluwas sa NBI ti may gintukod man yang PNP mo nga ad hoc joint committee o kon board of inquiry sini nga hapon kag magpatigayon man sa investigation ang kapulisan nga ginapangunahan sang Criminal Investigation and Detection Group. Action firing line. So duha ka grupo subong ang naga-imbestigar si parar initi may comparison ni matabo pila kadlaw, no? Ining ginmando man ni Dibol Sinas PNP Chief mga kaksyon. Agod mahibal-an kung sino gidbala ang may sala sining nasambit iya nga misencounter nga ini. Action firing line. Kay kon pahambalon tading taga Quezon City Police Office, may ara sang Speed Operation Unit ngat mga tawo sa lugar. Kung ang PDEA na naman, may ara man sila sang Special Enforcement Service man. Sadya sa ila, no? Portima, no? Ang tinutuyo tani sining duha ka departamento kon duha ka grupo sa idalom sang aton otoridad nga magpatigayon sa pagpanakop sa illegal nga droga pero amo pa ning resulta ho. Action firing line. Si Senador Bato de la Rosa bilang nagaoyat Committee on Public Order sa Senado magapatigayon man sang investigation. Hambal niya ti dapat imbestigaran gid ini kag manabat kung sino ang dapat nga manabat. Action firing line. Kwerte no. Anyways, pero ano gibala ang operation nga ginatawag sang kapulisan naton mga kaaksyon nga kung kaisa nagakatabo ini pero ini talagsa sa Malaka bala o galing kiti talagsa sa Malaka may mga kabuhi gidya nga nagkala disgrasya. Action firing line. Sige, check nato nabi nga ton siring otoridad diri man sa probinsya sang Negros Occidental kung paano silang magkasasang operasyon, no? Agod hindi maglabot sa punto nga ti amoning resulta ho. Kung kisa daw kaluluoy sa mga nagkalamatay nga ang nakapatay sa Election Oliver, kaupod Manila. Action firing line. Tapos binaslanay kamo kalupok da, hala binaslanay kamo kalupok, isa lang kamo nga mga tinawo yasang gobyerno kaluluoy gid no. Online sa firing line. Ari sa aton nga linya makaksyon ang pinuno sang PDEA diri sa probinsya sang Negros Occidental, si Sir Nicolas Gomez. Sir, maayong gabi dira sa imo. Sir Brian, may gabi mas ng telepalamati, sir. Una sa tanan, sir, ti masubo sa hanay sang PNP kag Philippine Drug Enforcement Agency, ano? Ang nagluntad kahapon nga misencounter dito ya sa area sang Quezon City. Pero kami, sir, nga mga civilian like me, kag mga nagapamati naton sa aton subong, way kami ideya gid mo kung ano ang ginahimo, although nga hindi kita ang kaangay sa inyo, di gid man manugid ya sang pinakadalom nga mga inisyatibo ginahimo for operation. Pero kinanglaman mo balaan basic katama, sir. Ano gid lang basic nga ginahimo sang aton otoridad, baka PNP man, PDEA, sa mga operation kaangay sa natabo to kahapon, sir? Yes, sir, no, kay i-emphasize ko lang, sir, kay specific ko lang, sir, about sa coordination, no? Kag base po lang diri sa ato, no, sa Negros Occidental, sa Region 6, no? Actually, ang mga sa operational guidelines, dapat tangan ng mga operating units, no, PDEA, PNP, and other law enforcement units mag-coordinate sila
sa PDEA kung mayroon mga planned operations. I see. So, so halimbawa, mag-casing and surveillance, o kaya contact meeting, mag-test buy bus, o kaya search warrant. No? May coordination kita. Okay. Pag inchindi ko ti ang line agency gidya nga ginhatagan poder sining drugs ti Philippine Drug Enforcement Agency sa ngalan pala nga Philippine Drug Enforcement Agency. So kung si PNP magakandak sang by bust operation or ano nga klase sa operasyon dira basta drugs lang, dapat maga-coordinate sila dito sa PDEA gidya sir. Damo sina ano? Yes sir. Maski yan kami dito sa province, nag-coordinate lang kami sa din sa amin sa PDEA sa Unit Office. Kaya actually, so meron tayo natawag na Operation Center. May Regional Operation Center ang PDEA na siya ang gabaton sa mga coordination sa PDEA, sa provinces, tapos sa PNP, kag sa other law enforcement units. So, inang Operation Center, siya ang nakabalo sa mga coordination coming from operating units. So, dira sa coordination, sir, ang control number once kung mag-coordinate ang isa ka unit, halimbawa kami mag-coordinate, may hatag ang operation center sa control number. So man dira kung ano yung unit, halimbawa kami Lagos Occidental Provincial Office, tapos kung ano siya ng klaseng operation, kung ano by bus. Tapos man dira kung sila siya ka duration niya, halimbawa 4 hours, tapos anong area palantayin para sino ang team leader. So, mismo sir, sa coordination, ang operation center makabalo kung may coordination na pareha sila data. Ay, okay. So, meaning to say, malikawan ginato na mapareha ang halimbawa ang target kung sino ang target because adra pa lang pag-coordinate sa operation center, mabalo man kung sino ang target. Kag ang operation center na magpabalo na may nag-coordinate na of the same target in the same place. So kaya itong ang isa ka unit na naulahi siya, pwede mag-coordinate sa itong operating unit na nakauna, pwede mag-join or otherwise hindi na siya mag-i-operate, wala na. Kaya mo gani hindi na siya matagaan sing control number because may ara na ang the same subject, the same place, the same ang day, ang time. So kaya hindi na siya pwede. Kaya hindi siya sa coordination. Sige. Like for example, sir, si PNP or PDEA magakandak sang operation sa isa ka munisipalidad or syudad diri sa aton, pila-pila ka oras antes mag-operate nga may ideya or inadlaw or sinimana pa na sir nga ginaplastar nga may target kami sina sa amon nga mga adlaw, amon nga oras sir. Lawig pa ni or ora mismo? Actually sir, kung halimbawa by bus operation 24 hours lang lang sir. Okay. So pwede ka lang maka-operate, pwede nimo maka-bypass ka after mo sa imo coordination. Kag dira mag-start during sa imo coordination nga time, mag-start ang imo 24 hours. I see. Kag ano siya after 24 hours wala na siya. After 24 hours nga wala sang operation, invalid na. Invalid ang coordination. Yes sir. I see. So hiluway naman to si PNP that place nga tiway na to, iway na. Kag maybe si PDEA gatawag man nga way takakasa kay amo ni may diferensya mo ni hindi daw way problema sir ana. Yes sir, that's correct sir. Okay. So kahapon dito ang nagluntad kay sa akon pag-insyende kay syempre dugay ko nag-duty sa amon nga patrol bala sir nga once makaabot ako sa mga drug by bust operation, syempre ang PDEA among pinuno kalabanan, the support unit of authorities naton ara sagwa puro mga PNP, no? Mga miyembro sang kun ano nga police station ina nga na lakip nga lugar ano, amo na bla. Kay ti ang PDEA, yes go ahead sir. Nilapit sa ang PDEA ginang ara kay kung inang operation ang initiative na sa PNP, so sila ang ara dira mismo. Yes, bolos. Yes sir. Kung sino ang initiating team, kung ano ba kung joint man siya, tapos ang initiating team sa PNP, sila dira ang nag-lead mismo sa operation. Yes. Pamo sila na konfirmi makitaan mo. Like for example, PDEA nag-conduct sang operation, pag-abot ko sa area, sagwa, like mga squatters area, sagwa, pala makitaan ko mga patrol cars ang PNP, nga lapit dira, nga amo ng operation dira, amon pero may makitaan mo kay given nga PDEA pila lang kabilog ang ang inyo sining men dira, so kinahanglan gid sang support unit sa mga kapulisan. Now ang nakitaan ko abi ibisan ikaw guro sir nakasunar kahapon to nga dapat ang PDEA and PNP one unit pero kahapon daw naglain na anay sila grupo no, daw nagtinabuay to nga why nag-intindihanay.
Hindi man, personally, I don't know, sir, no, Yes, kung ano sir. gid ang natabo dito ang circumstances, so siguro may investigation man yan. I don't speculate kung ano mga natabo dito mismo sa Quezon City. Sir. Yes. So, naintindihan na to ng situation ninyo. Pero ti, amo mala ng amon diri nga ti, amo mala ng pinaka-basic gid man ginahimo natural, sir, no? Nga Yes, sir. pabalo lang gid nga ari ka makadto kami sa area. The PNP pabalo or PDEA. Why naman sang iban pa, sir, no? Tapos sina barangay abi nga tinakakandak na kamo to witness abi or media or sino abi nga from kwan abi authority, sir, daw man lang na, no? Yes, sir. Basta as long as may coordination sa operation center namon, sila ang operation center na nakabalo kung may nagkapareha. So, sila namon pabalo sa tropa. Kaya not necessarily kung halimbawa, sir, ang DCPO may operation sila. Tapos the same subject kami, kung nauna ang DCPO, kami inform kami sa operation center, hindi niya pwede na. Kaya may naka-coordinate na sa mga subject. Hindi naman necessary sila na matawag sa amon diri sa provincial office ang DCPO ng operation sila. Kaya magani ang operation center, nakabalo naman sa operation center. Amo lagi ng trabaho sa operation center to inform and to gather the information. Damo man lang ng ila trabaho. Correct. Correct, sir. Sila ang mag-receive sa mga coordinations from all operating units. Para hindi lang gid tinabuay to kag maglain pabing sitwasyon. Amo man lang tani, no? Pero anyways, hulaton tanang investigation dito sa NBI kag CIDG sa Quezon City nga hitabo, and we are hoping ko mismo, no, diri sa aton sa Bacolod kag Negros nga hindi ni magkalahinabo kay kung kaysa do inablang lantaw naton ka maluoy kita sa mga kaangay sa inyo nga kamo malang nagbinaslanay kalupok nga lunsay mga miyembro sang aton sini otoridad, sir, Yes, hopefully, sir, malikawan tara sa incident diri sa aton, sir. Sige, amo mala ng amon, sir. At least may ideya kami. Ako nagabasa gin man ko sa mga pagsulundan sini, pero nami gid nga authority like sa imo sa PDEA nga maka-explica regarding sini. Pero sir, ulay hunon ka na lang ni video, may ara sang baybast imo to, sir, grupo sini nga hapon sa Alihi, sir? This afternoon, wala, sir. Wala kami baybast sa sir. Kaya mo gani itong mga past days, sir, sunod-sunod na among plans. Wala, sir. So maybe ka PNP to or sa kanyara sang napusilan sini nga hapon isa ka suspect sang baybast man, no? Sinigid lamang. PNP. Sir Gomez, salamat gyud sa mga time and gabi. Mabuhay ka, sir. Yes, sir. Thank you, man, sir. Thank you, sir. Action Firing Line. At least may ideya kita from the source, from the authority nga mo ning pagkandak nila sa operation nga hindi magsalalamo ang ila sining sitwasyon. Action Firing Line. Sa nambal ko na magkandak operation si PDEA ang mga supporting units daara na sagwa ga standby por lunsay gina mga PNP tanan-tanan. Ilabi na gid ko nang ginakandak nila sang Operation Action Oliver, kilala nga mga drug personality, kag may ara pa sang report nga inang base magbato. Gadinumog na to yung mga patrol cars. Action Firing Line. Ang suspect isa ka bilog, pero ang pulis kag PDEA nga nagaabot sa lugar may tag 30 lang ka bilog. Action Firing Line. Di nga ginahimo ang iban mambaldo ka overkill, no? Hindi na overkill, ginahimo na nila para hindi ma-disgrasya ang kwan hindi ma-disgrasya ang otoridad kay kung mapatay na sila karon sa ultimo nga drug personality kundi kalulukoy man sila kundi tutuuron na lang nilang operation. Amo sinaabing sitwasyon, So kahapon kung masunaran naton as in na natabo Action Oliver daw San Miguel versus Hinebra gid ya, PNP versus PDEA. Kaya wala ka man to may makita sa mga reports nga si PDEA may mga upod to nga PNP. In short, kung aton gid lang tawon ti base may kakulangan gid sa coordination, cooperation kag collaboration. Amo na yung palayag ni Sir Police Colonel Palge Makaksyon, Romy Palge, ang NOCPO Director. Action Firing Line. Ina mga opinion na lang opinion lang na naton pananawon, pero hulaton tayo ang final kag result sa investigation sininasambit yang grupo mga kaksyon. Action Firing Line. Aryo, ang tingog ni Sir Palge regarding sini kay inang sila mismo kagina kita mo interview ta si Gomez subong ang tingog yan o kalumaymay piktado sila mo, no? Piktado sila. Si Sir Palge interview naton kay naman early sa morning, lumaymay ang tingog ti miyembro PNP klamatay. Action Firing Line. May tani lang ako napatay gid man ang enkwentro nila to mga drug personality gid. Kay na hero gito ya. Kay tinagbato mo.
Pero tingkwentro mo kaangay mo man nga grupo, bla kasubo, no? Action firing line. Kasubo sang sitwasyon, no? Pero tigin pa siguro diri sang PNP mga kaaksyon nga ang relationship gihapon kag ang pag-isa sang organization sang PNP, PDEA, ang ila nga grupo hindi maguba ini apisar sa nagluntad kahapon nga adlaw. Action firing line. Pabati ko pa ng tingog sa inyo ni Sir Palgi mga kaaksyon na angot sini kay nati amo ning tingog yo may mga virtual meetings labi. Medyo unfortunate incident po yun. Opo. At yun po yung iniiwasan din natin na mangyari dito sa Negros kung may mga mag-ooperate man dito sa area natin ay mag-coordinate para magandang coordination will result to a more successful operation. So, tama, Action Brian. I hope this will remind our personnel on the ground for a close coordination pag nag-conduct ng mga ganitong operations. Para hindi mangyari itong talagang mahirap na pangyayari ito eh. Kumbaga, pabaro yung namatay or Dali gid lang ha. Hindi nga maganda. Ari lang. Sobra. Opo. Sir, dito ba sa... yes, sir. Pag sinabi nating drugs, PDEA, PNP. Pag sinabi na naman natin mga raid doon sa mga barel, yung CIDG at saka PNP pa, pwede rin, sir, ano? Dapat may mga close coordination talaga, sir, no? Ganon. Opo. Oo, yan po. Nakita natin ang kaimportante ng magandang coordination, collaboration, at saka cooperation ng bawat law enforcement agencies. Pero so far, pero so far dito sa atin, sir, mas maganda naman yung mga ano, sir, ano, ang relationship talaga ng lahat ng mga agencies dito ng PNP or mga PDEA, CIDG, NBI. Wala naman talagang problema, sir, ano? Opo, okay naman. In fact, nandito tayo sa isang kampo lang. Opo. Nandito sa NOCPO ang provincial office ng PIDD, HPG. Kaya may isa po yan nakakatulong sa magandang coordination. Dapat planado lahat-lahat, sir, ano? Ang hirap pag ganun palagi. Kawawa. Oo. Parang ganun talaga. Sir, dito, ano ba yun, sir? Minsan, mayroon bang, ewan ko na, sir, kung sagot mo ito, mayroon bang lamangan doon, sir, sa bandang, tawag nito, sa PNP? Action firing line. Okay, dira medyo na ano sa Sir Palgi, ano? Ang pamangkot na to dira konsimple malang mo. Sa operation may arab lang sang medyo pa indis abi para makakuha sang performance. Daw mo na abi. Tiyambal ni Sir Palgi dira daw waay man kay plariho malang tinutuyo ang action lever mo. Nga madagkaladakpan ining mga iligalista. Action firing line. Ay, perti ya. Tidason, no? Mga kapulisan ta coordinate gid, no? Halalong gid, no? Para sa tanan nga tiniyon, kay ginauyatan nyo na lupok niya mo. Way niya ga paningala kon pulis ka man o kung ano nga sahi isang personalidad. Action firing line. Last 8:16 sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-action this time gina-endorso naton sa inyo. Ang Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix mga ka-action. Ini mga Brian Borden, Action firing line. pagbalik naton karon dugay-dugay, istoryahan taning pag-lunsar sang grupo diri sa Negros Occidental nga nagasuporta na kay Vice President Leni Robredo sa pagpapapili sang presidente sa 2022. Dira lang kamo ha. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Si Pedrinia Ironman, Nagsumbray, Idol, always watching from Barangay Handumanan, Zone 6, kaupod mga kabarkada, Bonbon, Neneng, Chovoy, Tamoy, J. Han, or John Lloyd, Ayan, RJ Boy, Bibitoy Coco.
Ba, pwerte ba? Isa ka street man ba? Joseph Pacifico, naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad gikan sa Barangay Baliwagan, San Enrique. Ba, salamat. Maria ko sa Alihes, Araman. Arnold Villanueva, may gabi bright, amyaw lang Frank Nabisaga. Halin kay Nonoy BC PDEA kag PNP nagsindikato na sila. Guillermo Ricaforte Araman, Veronica Balyados Ichausa. Correct na sir, dapat may close coordination gid para hindi magpareho sa to. Nan. Alex Montesa, hulaton ta na lang Sir Bry ang results ng ila inquiry. After 1 week siguro may balaan na gid kung ano ang rason bahin sa palpak nga coordination. At di ta makahambal sir nga palpak kay hulaton ta na ila sila nga resulta. Si Hilda Catalogo Vicente, Patamyaw, Hacienda, Palencia, La Carlota City, Aragon, Nazareno, Agusto Grunay, no? Gid ano ni man, gid sa imo action Bry. Gapwesto. Salamat gid. Sige. Jeves Rosca Gamuzo, may gabi always monitor lang gyapon sa Timor-Leste. Wow. Hilda Catalogo Vicente, good evening Sumbray, watching this sa Manila, keep safe always. Okay, salamat. Raydan Velasco, simple lang na si na attorney Braya. Hindi ko yung attorney. Ang Intel sa duha ka unit pangitaag kag bitayon na suli. Sakit yan kad lagron sa ila. Ground commanders nami man sulod sa sako. Christopher Redfield naga-monitor man sa Kunuha. Aha. Good evening, Sumbray, Tamyaw Lihog Palangga, Christian Mosquera alias Serio. Kag sa akon Iloy Mama Judith, kag Mama Gingging, kag To Tisoy, God bless Action Bry. Alex Montesa, palpa coordination between PDEA kag kapulisan ta. How about sang ila mga promotion, Sir Bry? Sinoyhan ang ila main target nga nag-abot pa sa tiruhay? Ang ila operation batok sa isa kag isa. Ay, isa ila, Sir Bry. Tiya hulaton tanong inquiry. Riaglo Ornalde Mijay, Pedro Calocalo, dugay na ginhambal sa DOJ, coordinate with PDEA first for all drugs operation. Marlene Privano, good evening, Sumbray. Monitor lang kami, always stay healthy. Salamat, gid. Crisville Matrias sa Isoms 3. Stefania, God bless. Piper Purse, Lex Sumbray, sila hanon lang ang tiruhay kadlawan. Gid sila sa mga drug lord, kulang na cooperation ng ila operasyon. Sige. Rocky Nava, oy sinong Rocky Nava? Kumusta kay tatay? Salamat, gid, na? Good evening, Sir Brian. Monitor lang kami di sa cellphone sa Barangay Bata. Matirisa de Roque, naga-monitor man. Cristel Nifled at Suka. May gabi aksyon sa tanan, Yaga Karabif kag Dines Joyce. Acosta Delfin Family Piliador. Virgil Pinda, Action Brian. Monitor always Celine Holmes. Keep safe and God bless you and your family. Salamat. Okay, sige. Si Grishel Marie Raffol, good po Action Bry, PDEA mabakal PNP kagabaligya ay nanoman. Tamyaw ko mga pinalangga ko, Rochelle, Grishel, kag Hana dira sa Takuling ang gapanamyaw si Greggy Bogi sang DSB. Okay. Si Arrow Ortega, nagamonitor mana sa Riyadh, God bless. Ami Agostines Baron, si Richard Deriquito sa Mambulak, Tere Simpronyong, salamat gid. Si Butchoy Tionson, tamyaw lang Tagala Castiliana, Tanamal. Okay. Roth Kuzawa, good evening Sumbray, pakigreet lang ina anak ko na sa Eroreco Subdivision kay Raquel Lopez at driver ng Rad Lines Eroreco. Salamat. Action, okay, nabasa ko na. Balikan ko karon dugay namin ni balita ta ha, parte kay Robredo, ano nim lang gakataw, ano ning natabo dis Bacolod kag Negros, may grupo na di. Karon na, 8:22. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kahintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Brian Borden, Action Firing Line. Maayong gabi lang kay Sir Sunny Boy Magsipok dira iya sa area sang La Carlota. Salamat gid sa pag-monitor sa aton sining pagpangalagad. Sis Noki Cloud Cornelio naga-monitor man. Ginatamyaw lang kuno ang family Lore kag family Remotige. Especially my family Cornelio sa Balikutok, Ilog, Negros Occidental. Action Firing Line. Naga-monitor man si Merlin Baby Ponce Torino, no? Ang asawa ni Mr. Alex Ponce dira sa Barangay Comaliskis. Action Firing Line. Pero tigin bantayan niya gid ko kagapon sa ikaw. Huwag kagigapulo panamyaw, ha? Sa kadamuon kalipat kita inday pero subong dumduman ko gid na. Maayong gabi lang sa family Hardinico, no? Kag family La Sanas dira sa Purok 1, Barangay Minuyan, Murcia, Negros Occidental. Gamonitor gid Action Firing Line. Salamat gid sa inyo dira. Salamat gid. Action Firing Line. Las 8:31 sa aton nga pagpangalagad mga kaksyon. Check naton sa Action Marlon Hinovia, no, gikan sa Kapitolyo Provincial. Si Marilyn Abarte, naga-monitor man, watching from Nato, Soligen, Ala Castillana, Halong Kamoda. God bless, God. Salamat dira sa inyo. Sige, pamati lang sila gid kada gabi sa aton sining pagpangalagad. Action Firing Line. Las 8:31, kabalokang balita ng Action Marlon, may connection na ini sa amat-amat nga pag-umpisa sang election fever mga kaksyon diriya sa pungsod Pilipinas. Action Mar, bayad nga gabi. Sumray kaidasang hapon sa isa ka kalandara sa may dalan sang Dalo, magdatrelipon ang mga personalidad nga kun lantawong tag sumray abo ba rin mga persona sadto na mga supporters man sang kandidato sang Partido Liberal ba? Okay. Atong tandem bala nga Mar Anlide kag ang atong kandidato sa pagkasenador nga ang grupo nila ginatawag Utso Diritso. Hindi man kay taran kay na siguro may mga bago man kay mga nawong na nakita naton nagatelefon para ilansar ining grupo nga gintukod nilang tawag sinis Negros for Lene. Negros for Lene. Negros for Lene. Pero iban katawag sumbra gina ang Negros for Lene ang unahan ang sa unahan sa Lene kada suputon nila for 2022. Ati mo why man? Oo. Ang tinutuyo ang sumbra is ang Negros for Lene ti siguro para bang malipot baka maghakos dumduman.
Pero ang pinakatinutuyo sa nagsumbray parang ingadyoon pagid si Vice President Leni Robredo na magpapili nilang presidente sa tuig 2022. In short, ang ini nga, I'm sorry, Action Mar, in short, ini nga grupo, nagaduso pa lang. Ginaayo pa lang si Robredo nga kung pwede magapapili siya presidente. Do mo sinabi. Yes, correct. Sumbray mo ng number one kid nga pinakatinutuyo. And ang ikaduwa, parang mag-inganyo sang ibang pagod ng mga supporters parang buligan nila paintindi kung na ang gusto sa sining grupo na magpapili si Robredo bilang presidente na ano bala ang mga qualification. Gintungan nila ini sa mga adlaw kay 35 sa mga anibersaryo mo sa People Power Revolution. Ayo. So anang ibabaw ang sombrero kundi ang Liberal Party man sa una kay amanang gintunaan kun nga ang nagbulos si Corazon Cory Aquino mo. Yes. So kanapukan tong pangobyerno ni anay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Negros for Leni, isa ka independent multi-sectoral koalisyon. Halos kulo kompleto marasumbray ang sektor. Kaya pag-check na to ang sektor sang kabataan, labor sector. Ti ang labor sector dahil sumbray pinakasikat rin ang grupo mga gawa. At ito presensya ni Winnie Sancho. Okay. Ang grupo sang women's ginakatapuan na nagsumbray sang duha ka mga kilalaman nga personalidad. Attorney Andrea C. Ay, okay. Kag may duha ka konsihal gina sa Bacolod to. Ang nagrepresentar masang women si may councilor na din si Sonia Verdeflor. Former na. Former na siya. Former na siya sumbray. Pero abogada man siya Attorney Sonia Verdeflor. Yes. Ang isa sumbray ka konsihal nga incumbent nga to kay na na ulotras lang sa pag-abot kay siguro mga 15 minutos or 20 minutos na sang nag-umpisa ang programa sa nag-abot. Ngayon ang incumbent Bacolod City Councilor nga si Wilson John Gamboa. Okay. Ato man to kay na. Iban pag isa mga sektor ang sa bahin sang senior citizen ato man to gina ang nagarepresentar Robert Piansay. Ang sa fisherman, nato kay na nagarepresentar si Romeo Torquator. Ang sa academic sombray, tumantog na, Professor Eli Patriarca. Ang sa youth sector, si Mr. Kin Gilo. Ang sa youth, kakon young professional, si Joseph Tobilla Jr. Law student in Agsombray. Why ko lang kayo na mapamangkot ka mapanalman kayo bala. Ito presensya kayo na ni Kwan ni Atty. J.C. Suarez. Okay. Si former na siya, no? I-check ko pa sombray kay bago na sa mga provincial Comelec officer. Gani. May bago na. Why ko lang ko maka-try nga maka-lustorya kay Atty. Suarez kay kalawin, sombray kayo na sa programa mo, makon mo isa-isa nga representante ng tagaan sa higayon na makahambal akson na Bryce ang ila sa nga bahin. Nag-gauna lang kay tagali kay ina, timbalano. Matapos nga nakapalayag ang ila sa nga survey leader or co-convenor na si former Governor Rafaelito Cosculuala. Si Cosculuala sombraya kilalang ba ni? Yes. Nga supporter sang mga kandidato sa Partido Liberal. Yes. Kabalin pa kay Noynoy, kay Marojas. Arna niya si former Governor Alito Cosculuala. Nabasa ko ni Blackson Mar or nakitaan ko sa panglawag mga lideres nga to dito. Halos tanan ara no, may mga mangingisda, may kabataan, may mangunguma. May tanang nga mga sektor Action Mar, no? Gintipo nila, no? Ayun na, may idea. Yes. Pero isa na Action Mar, isang matalopangdan ko, ini ako niya kina-observation, no? Yes. Kundi, right after nga nagtambong kita, wala matapos ang program, nag-post kita sa ato sa nga website, sa ato sa nga Facebook, sa Action Radio, na official na again lansar, ang ining Negros for Leni. Nagabaha din Action Mar mga reaksyon. Ano?
damo-damo yung reaksyon ng sumray sa mong galing guro i-check mo dahil linibo ng reaksyon mo. Wala lang dapat may offend. May nabasahan ko to action bar mo. Ang bansang isa nga nag-comment to Action Olivero. Siya wala man sang perpektong administrasyon pero hindi gid kami kay Leni Robredo. Isa lang. Iya na ya. Isa lang na sang nabasahan mo. Pero kay nagsumbraya sus ginisip paguro. Ini realidad ka maturan niya bisan sa grupo ning nag-attend kay na or taga-suporta sa ning Negros for Lene. Bisan i-check nyo da ang mga reaksyon. Amot lang kung amo nga kay nagsumbraya bla sa ginmuno ko nga mas maayo man nga temprano pamabalaan ang sumbraya ang reaksyon sang public. Kay magamit kid nila na sumbraya nga basihan mo. Yes. Sa ulihi kay ang tinutuyo nila is kwaon kabay ang pulso sang public. At i-survey na mo. Oo. Daw mo lamang hula sa survey. Para nga apes kung maayo ang resulta, makabuli na sumraing ganyo kay Robredo sa pagpapili mo. Correct na. Kung galing kay first nga bulyada, first nga mga reaksyon sa mga tao sumray, aragid man na kita tanga daw jutay lagi nagsumray. Ang tuod, no? Nagapabor kag namin ibang ganang sobray Bongbong Marcos nga mention niya ngalan. Why ito gina-discourage ang mga atong convenor si former Governor Coscuela kag ang mga nag-ulupod kay na pero nagabase kita sa mga komento sa publiko and that comments Action Mar kuha na iya mo halin sa tagipusoon Action Mar hindi mo na iya malubag Action Mar mo. Correct. Oo. Amo nagade Action Mar nga mas maayo man para sa saning grupo no. Grupo ni para hambalan nila ang amo ning reaksyon sa mga tao. Anong nagkulang kay Leni tod no nga si Leni pabalon ta publikota isa ka ekonomista Action Mar no. Kumagambal kita ekonomista ti graduate sa economic abi. And former President Gloria Macapagal Arroyo, ekonomista man to, pero economic ta duway man gid damo reklamo to nga pigaw man ti subong ekonomista man ning ginaduso nyo nila. Oo, sila ko ganel sombray siguro bala daw na mansahan lang ang halan ni Robredo sang ginatawag nga mga dilawan bla. Kundi natabasa ka man da. Dilawan niya katawag. Tuod no. As in, I'm sorry pero dugin luso gid ang ngalan niya subong sa page ng Action Radio diho. Dira sa Action Radio lang na Yes, in Action Radio sa Facebook lang na sang Action Radio. Sa ibang guro way man taga-hambal nga mo gid ni. Siguro mo amo man na. So ini gani Action Radio. Mga survey nga talandigan sa sining grupo. Kay mas mayo ka temprano pa bala nila ni kung ano nila resumahon ka makaubinser ng tao Yes. Kaya sa digid na doso Action Radio. Yari siya former governor Lito Coscuela. Nagpamangkot man kita, ano klase nga presidente ang kinahanglan sang Pilipinas? Kag sa aton kasulatan, kag ang aton nga mga kaupod sa media, kag ang aton nga mga supporters, siguro makakapot ka mo sang kopya, sang malipot nga sugilanon. What kind of president do we need? May ara dira na pulo ka basic criteria. Kag amo ini ang amon ginalantaw nga angay pangitaon sa isa ka mangin presidente sang Pilipinas. And it is this statement or list of criteria nga amon ginusar basihan para sa pagbuhat sang sining statement subong nga adlaw. Sa pulo ka criteria sombray para siya ng grupo na kwalipikado si Robredo. Yes. Kaya na may nabasahan ko kasombray mong reaksyon na tayo kumanggani ko. Silingya kay Robredo pulo lang kay Duterte 20 gani. Grabe dya ang ang momentum sang tao bala sa Duterte nga pangalan Action Mar no. Gani man. Kung sa gani gali mo ba nang pabinsaro ta kun ano ganang birtod bala ni Presidente Duterte kun nga ang majority ti ara gihapon based na sa mga reaksyon na nabasahan naton kag garakit ama naton Action Bray. Although isa sa mga bases ang iban nga hindi good subong sa administration ni Duterte ang war against drugs bala illegal drugs nga daw wala yagid napadayon atong 3 to 6 months iti mabudlay gid mamatuod. Pero pisar sa mo may hambal nga medyo may kapaslawan pero ang tawo
halos 80% sa aton pananawan ko lang halos 80% Duterte gihapon ang ara sa utok kag ba action bar mo. Yes, amo na dapat nga palibugan kinsa ning grupo ni Action Labray. No? At least matamat man nila sobra komisar ang tao nga magupod mo sila suporta. So may nagahambal. So kon example me like ba si convener abi naga-check subong sa Action Radio page abi makita niya na po puro halos sa negative tanan. So basis ini nga ati do alang-alang kag dis Bacolod kag Negros abi Ma'am Leni ma'am do amo na biti ipalabot na to grosya Action Bar amo na abi na. Yes. Isa gina surprise ang pwede gid nga mahimo kay maximal ina to surprise son kasi ba na may araman isa ka grupo maglansa raman bla sa Bacolod bla. Hindi na Negros Occidental. Hindi na malayo matabok Action Bar gumawa ngalan niya subong. Dason nga adlaw ba may kalendaryo na tading sararan. Kaya ko man nagambal man sobray wa hindi ba na premature campaigning. Correct na. Ina ang mga campaign materials sa mga campaign banners sa subong. Hindi na ba kami guway na sang violations. Why pa kay why pa man tayo naka-file si O section mar mo. Yes. Muna sa sumbray. Kaya nagasuggest magarila nga mas maya kung tani mapapili presidente duwa lang itilog. Balbalanay bla. Duwa ka babae abi no? Duwa ka babae. Opposition kag administrasyon dara mabalan tagida. Sadyag na mo bali pula kag pula ni sila ni Duterte no? Pula? Ano ni why color no ila no do ito tikon PDP laban ang sombray botla ko may color ang PDP laban kay ang sikat pa lang color niya sombray yellow kag orange no duwa man lang gid ang kilala mo no maghambal yellow ka noy dayon gagwa kag maruhas mo sige gibo chodoro to sa unabla yes kon orange naman ti Villar orange na ya si Senador Villar do way gagwa yang ngalan Cynthia Villar Action Bar no? Cynthia Villar do way Action Bar. Why no? Why kay hindi pa naman siya makapapili kay nagligad to kabay amo sa number 1 bla ko. Last election senatorial. Yes. May term pa na siya. May term. Okay kay 2016 lang siya. Tag-anom ka tuig na ba? Yes, 6 years na. Okay. Ang Senador Action Bar. Basta ni boss, may opisina daan. Makuha ta reaction sa mga opisyal nato sa gobyerno naman Kaya na way ito action ba isang way ito kita to sila nga may mayor dari sa Negros Occidental at itong presensya na way din. Magluwas salamat sa Bacolod Council nga si John Gamboa. Bapa, kung ikaw mayor, tabong-tambong ka to, hindi niya matago, subong tiga si Gabong ang alan sa paglanlonsar nga ini. Di ko lumambot ito karon sa talatapan ni Duterte, mayor, nagtambong sa lonsar ni Lenny. Basi matalaas ka na. Kapatid ka. Kasi kung ikakatilaw, Kwan. Kasi kung buhinan ang vaksin mo. Hindi, pero masunaran mo, Action Bar, ikumpara, aton istorya man lang gini, no? Kumpara mo sa nagliligan ng administration, Action Bar. Why kung may ginatumod ba sa mga administrations before? 1 year before man or pila ka months before sang election abi damo-damo na Action Bar yan naga-over the backod mo kung sino nga presidente of nila sinong mga nagahana subong yan zero Action Bar no lapit ng COC filing pero wala kakita nga may mayor may gobernador may senador may congressman nga nagahambal abi nga dito taw mamat-amat ato magluwas lang kanday drilon pa pangilinan dira Ontiveros sila ni Kwanda kay given na yellow gina sila pero inang sa mga kongresista tabla linong-linong sa Action Bar no Correction na ba? Wajid bati ang ngalan bisan dari sa Negros Occidental daw kita kabati sa ngalan sang kongresista nga ari nagasuporta sa posible kandidato. Wajid action na ba? Siguro nagapagkorbe mo anay may COVID-19 pa. Isa man guro sa rason no basi pulo panagot pamantuod no pero alain gid katama kumbaga daw magluwas sa mga party list nga hindi gaupod kay Presidente Rodrigo Duterte kag ang ibandira nga daw ka inablang daw ka waay lang gapalinong-linong lang hindi gid pareho sang una nga temprano patuya kung sinotong may ara sang plano magpresidente hala upod lagaw kag magistorya kung ano na lang ang sitwasyon Action Bar. Iya sa sumbray ba na nato hindi pa ko bisagay sa bulan sa nga Marso niho kaya damo sa mga political experts na nagasiling nga January, February, March
kundi ang mas aman katapusan sang first quarter sa nga tuig aksyon na bray. Yes. Laban-laban nagagapati sila nga by March or approaching April, dara na magahinugana sa sunbray ang update sa pamolitika sa nationwide nga level. Maganaton Yes, masunaran mo kay nati. Imagine mo, former Governor Lito Cosculluela na iya. Kilala na iya. Pero wala ka to kita. May isa ka mga kandidato or mga incumbent from Negros Occidental nga nagpakita do kina only Councilor Wilson John Gamboa Aksumar, no? Correct. Kag parang dumon sa mga ka-aksyon ato sa sumbray nga presidential election ni ha. Presidential election ang kandidato sa pagka-presidente sa Masami nagapili gid sang kandidato yaman diri sa lokal, governor, mayor. Na binigay sa governor o mayor. Ang ngalan ni Cosculluela daw tuhaw man eh. Basi bumalik ko no governor. Amo nang report ka na bato naton. Isa ko na mo package galining lonsar ni kay Inaction Mar. Daw mo amo sina. Daw maamos na action na bray. Ati mayuman na kiti para may enkwentro man si Gov Lacson eh. Na amo nang gidapangita sa mga Negrense. Hindi dapat kay selection kundi election nga matutuon. Correct na, no? Pati Lito Cosculluela, di ba, advisor ni Sona ni the late Governor Marañon? Anong sistema sini ang vice governor ta? Sige. Oo, dalan annex ta. Oo, basi boss sa sumare na matuhaw naman ga bagong grupo man. Umpisa na ni. Umpisa na ni. Sige. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na maron hinuboya una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Di magambal kita Action Oliver nga advisor ni the late Governor Marañon kundi kuan ni grupo sang Yunega. Ting Vice Governor ta Yunega. Ang gobernador ta, Love Negros, nag-unite na ni nag-merge sa sila nga duwa mo. Tikon dumalaga ni Tod karon gobernador si Cosculluela, hoti Yunega Group. Di na ni madampig nga aton vice gobernador man. Action Firing Line. Sa merger o kon sa Yunega. Action Firing Line. Lawag na. Pamati subong si mayor mo, kag si vice governor. Abi si Brian, tuntog ni tao. Action Firing Line. Aton ni Kwan Malina, ginaamat-amat na lang bukas ang eleksyon kay ulo eleksyon na ginban mo. Para malululimtan taman Action Oliver si COVID-19 nga nagbalandra kag nag-alipustangan gidya sa bugos sa kalibutan. Action Firing Line. Last 8:50 dito na pagdungaga na kayo ang mga komento di sa sa aton sa nga live. Habalya ka nami guro lantawon kag mag-eleksyon nga si Sara kag si Lini mag-1-on-1 bus da kanay gid sila kuno. Action Firing Line. Ambot lang kay ti pareho mga babaye. Ate lantawon ta. Last 8:51. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang inyo na ba May kabilang kay Ma'am Vanessa Mayo, good EM Magsumbray, watching the latest updates of what's going around the provinces, cities and capital. Greet ko lang si Siko Tangob, Mrs. Alvarez. Thank you, Arb, and God bless. From 10,000 Lakes, MN, Minnesota, Negro. Sige. Dennis Richard Tiboro, hindi ako taga Bacolod, sir, pero mas na-excite ko kung ano padalagana ni Councilor John. Okay siya lang subong din ginabombardiyo mo. Ang kisab lang ginatamaan nyo kabla ka lampaso. Amo pa na ginatagaan padya sang Ginoo mo. Si Game or Jim Kibrar Saldua, may tani 1-on-1 sila ni Sara ka Grace po. Si Grace po pagali, no? Sa Jagina. Kung si Grace po may bato-bato sa kay Sara, si Lenny may bato man . Si Nanay Bilin Salaw naga-monitor man. Gibo Chodoro, agrin to galing iyatod, no? Nalipat na ko eh. Pero bata-bata sa to si Kwan eh. Sang grupo yellow man. Pero ang magasunod nga pagpadalagan sa pagka-presidente kolorinot kag koloriit gid mga guya kag agtang nila. Sir Bry, remember the number 70 ano ayhan nga color ila. Berne Carpio Buwa Noite. Good evening. Okay.
Action Braille, di sa Amon sa barko, assorted di ang crew, may taga Bicol, tawag sa iya Oragon. Tiginasok kaya man si Alinglin. Bongbong Marcos kami diya. Martino. Oh, Nicanor Tikala, long live Leni Robredo. Wow. Dennis Richard again, maka-filing na si Jose Action Braille, dinaguso na da pa-interview ang mga politiko nga hindi makita kon hindi eleksyon. Ha, Vav, good evening sir. At hindi na sila kapag gusto, hindi ba kami mag-interview sa ila? Ano, gindi ko magbalita kita sa mga lain-lain. Alex Montesa, kay tungod Sir Bry, ang mga nagbuto sa kay Mang Canor, pinamatay na sa failed war on drugs niya, Sir Bry. Gaugta si Montesa. Lene Robredo yung ngalan ko. Kuan isa mo? Lene isa mo. Nicanor, Lene Robredo is my president. See, may 1 vote na si Robredo. Economist leaders, it's more better than palpak barumbando under inept administration, past and present, Sir Brian. Sang si Gloria to, ekonomista man to, di duway man, ayaw man to man. Joke lang na, Consul Montisa, sir. Si Irene Ganti Juanitis Pitua, naga-monitor man. Merly Dolido Magallanes, me to X for Lenny? Anong me to X man? Shiba Paulina Ashley, maski ako Action Braille, hindi man ko kay Robredo. Sheila Alago, salamat gid. Jonathan Bernardes, good evening Sumbray, monitor gid kami di Simo, Binalbagan Fire Station. Wow, salamat. Labi na gid kay Tura Hiramino or Tura Hiramino. Galaway gid pamati sa program mag Sumbray. na. Richel Torbela naga-monitor man. Sheba, nabasa ko na kaina. Dahil lang. Good evening Sumbray, naga-monitor ko sa subong sa imo nga gabi, kag ginag-greet ko ang pamilya ko Bayoneta sa Bacolod kag Bilibistre sa Sipalay. Good work, God bless. Salamat. Nene Aurencio Cabanilla, Panike. Tungboran Tuario Sumbray, liyog ko greet Kapitan Edgar Tuario, Barangay Lalagsan, La Castillana. Wife niya si Rhea kag Amon for Kids, RR, aming Princess kag Zeya. Nanay Rusi kag tatay Tinoy Tuario, Maymay, Nicor kag kagawa Jigjig Toledo. Nene, nabasa ko na kayo na. Sa Paniki Tarlac. Salamat. Okay, sige. Si Dine, sa malakon si Pacquiao Padalagan. Pacquiao, kuya. Subong pa lang niya daan. Masumiter na ka. Rafael Diaz Jr., Duterte Marcos. Grabe. Bakod-bakod ni. Mag Duterte Marcos. Yolanda Alcayaga Galiegar. Kung mag Duterte Marcos, ate, why na ni may maka-enkwentro gini. Pero di tapag i-underestimate Bebsi Tilio, yung gabi lang gali kay Papa Carling, gwapo, diri sa Pahanukoy gali, salamat. Makmak Bianis, nakakadlaw siya ho. Arlo Babarano Malinaw, sir, good evening, watching live. Ana Mandrigos Rob, ambot sa langaw, wala ko kabalo kung sinubutuhon ko, sir, sa subong, Ticket 2022, pang-eleksyon ta. Montesa, T-Square ang gwa sang politika sa Negro, sir. Bray, puro babae, ang isa manok nga naka-bulet. Matilda Guapa, so Bray, good evening kay Matilda Guapa sang Binalbagan. Bacolod Welders, good evening, Action Bray from Bacolod Welders kag Zeus Dog Cage, pamati, permi diri sa Barangay Granada, salamat kid. Okay. Eda Benzola, Roby and company watching here, Jeddah, shout out Landa, Action Bray sa mga taga Granada. Okay. Lala sir. Robredo for Barangay Captain, PD, joke lang. Noel Amar, grabe pag iniyaw. Sige, karon na, mabalik ko dagdagay. 8:57. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang ginagampingan Padayon Aksyon Radio Kay Sir John si third ko na amigo mo pod kaon sa Jollibee ko na dumduman mo atong pahimo bala sa imo sang okay sige salamat gid ano sige si Gina Tahan kanyete naga-monitor man great lang ko no sister ko nga si Willen nga monitor sa Alabang Raymond Barato naga-monitor man sa Japan ako ya Action Brian Marcos Duterte kuya salamat gid Action Brian imagine mo na ha and good evening man ginatamyaw lang da sumag sila ni Gina Daguer kag God bless you all con Action Radio number 1 thank you gid Action Brian hindi mayo signal diri lagha San Carlos Losi Galinia pakituyok-tuyok lang gamay sa imuhang radyo diha ma'am basige palid-palid sa hangin ba evening Sir Bry monitor lang kami mga apo ko umagad kag bata ko diri Akina Village mama niya Linda niya sang La Carlota sige may nakita sang igo pangawra sa aton sini nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ni Action Rex Cantong Station Manager Sununa Magbanwa sa technical side we have Action Oliver Pason Action JM Baiki ng aton sini IT expert. Upod naman sa News Center kag sa aton pagpangalagad Action Dave Salazar. Standby sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa karon dugay. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Magilibati tabwas sa magyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,